Ang hustisya nga wala sang gugma, pagpigos, kag kapiutan. Apan ang gugma nga wala sang hustisya, wala kalinungan, kag wala sang katarungan. Ang pagtuon subong simanal nga pag-usisa, pag-review, pagtalakay, tungkad sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginigindala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masunson nga host sa sining aton Ilonggo nga version sa aton Sabbath School lesson kada simana. Ari subong nga aton duwa ka mga season masaligan naton nga mga professors diri mga kauturan sa School of Theology diri sa CPAC. Ang una nga akong pakilala sa inyo si Pastor Dr. J.C. G. Aragon Jr. Sa subong siya amo ang Vice President for Advancement and Development diri sa aton kuliyo sa CPAC. At the same time, isa man siya sa aton mga professors diri sa School of Theology. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Dr. Mado, Pastor. Kag salamat sa sining oportunidad sa liwat nga ginhatag sa aton agud kita makatuon liwat sa aton leksyon sa sining nga semana. Yes, thank you gid Doc sa imong pagbaton sining panawagan. Kag ikadua na kung ipakilala sa inyo, siya subong mga kauturan ang aton associate pastor diri sa Central Philippine Adventist College Church. At the same time, isa man sa mga professors naton sa aton nga School of Theology, ang aton nga eskwelahan para sa mga estudyante nga nagakuha pagka-pastor. Wala sang iban si Pastor Maniloyd Sarsosa. Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor. Kag salamat liwat sa inyong pag-imbitar sa akon. Mayong adlaw sa taning nagpalamati ikabay ang Ginoo amo mga giya sa atong pagtuon sa atong election. Yes. Thank you, gentlemen. Thank you, Pastor Manny, Pastor Jess. Thank you. I'm sorry. Sa pagbaton sining invitasyon, apang sa hindi pa kita mga muyo kag magbasa sa aton sa sarang nga teksto, ako na pasalamatan ini ang aton mga sponsors nga amo naghatag sang kabuhi sa sining aton programa. Ang mga magulutod Jenna Pedro Ilomer kag si Sir Alex Pedro. Ang mga magulutod Marlene Jemmy and Annie Trino. Ang mga mag-asawa Jet and Susan Caro, Mark and Meryl Mendoza, John Luciano and Goldie Juligi Jr., Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan. Kagangaton bago nga mga sponsor subong wala sang iban si Ido Jorin Van Dest kag si Ma'am Midon Hinugaling Chico dira sa Utrecht, Netherlands. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sining ation Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo. Una best, nagapasalamat. Ngay mo kami gintaga naman. Sini nga higayon nga maka-discuss, makatuon, kag salaysay sining leksyon sa sining nga simana. Kabay pa Ginoo, ngay mo kami buligan, upod sa amon mga viewers, kag sa amon mga listeners, nga ang pinakamanami gid nga mga punto amon matalupangdan sa sini nga simana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Akon mga bayon si Pastor Manny mga kauturan pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang teksto makita sa ikaduhang tagna sa Korinto, Kapitulo 5, versikulo 10. Kagamuningin siling, kay kinahanglan kita tanan ipahayag sa atubangan sang lingkuran nga hukmanan ni Kristo
agud nga ang tagsa-tagsa magbaton sing maayo o kun malain suno sa iya nahimo sa lawas. Yes. Thank you, Gid, mga kautoran. Kabay pa nga ang Diyos. Magapakamayo sinang aton sa saran nga teksto. Lesson 13, Pastor Jess, Pastor Manny. The judging process. Para ini sa December 17 to 23. Second to the last. Kami ara pa kita. Lesson 14. Okay. Ang aton nga leksyon, nagahambal siya about paghukom. Ang pamangkot, Pastor Manny and Pastor Jess, ang Biblia puno sa mga pagpasidaan nga may mga paghukom. Yes. Nga ang kinanglan gid nga may paghukom. Kaya ang Diyos gugma. Kani tanan okay na lang, wala na lang problema. Everything will be okay. Anyway, gugma man siya. Why, Pastor Manny, ikaw ako nung naon, pamangkot, why there is a need of judgment? Okay, siguro pastor una siguro bangod nga ang injustice aram. Kung wala ang injustice siguro hindi naman kita kinahanglan sa hustisya. Kag ini injustice ini bangod nga may sala. So hindi naton mapatunayan o mapakita mapamatud-an kung sino ang sala kag kung sino ang way nakasala kung wala sinang paghukom. Yes. Yeah, kanami. Yes, Pastor Jess, Doc Jess. Sakto na, no? Ginhambal ni Pastor Manning, kung wala sang hustisya, no? Kinanglan ang hustisya, man ang may paghukom. Kung sa aton siguro kapanahunan, no? Aton tanawon, kung kaisa ining paghukom, magsiling kita paghukom mga kauturan, mag-picture out nato ang aton kaugalingon nga ara kita sa korte. No? So, ano ang ginahimo diri? Ang isa ginahimo diri ang paghusay sa tunga sang di pag-intindihan ay sang duha ka parte kung kaysa nang sa ipabarangay ta ikaw kay way kita nag-intindihan ay. Yeah. Apang ang resulta sini nga paghukom magadulong siya sa isa ka gimension ni Pastor Manny sa hustisya kun bala ang tawo takos sa iyang ginbaton nga either padya or silot. Di kung magsiling kita, wala na lang abisang paghukom. Ano ayhan ang mahitabo kung wala paghukom? Wala hustisya. Huwag kita sang siling kita, huwag gid ni pulos ini nga kuan kay pagusto lang kita. So sa bagay nga ang Ginoo naghimo sini agud to nga iya man mapamatud-an sa aton nga kita takos gid sa aton ginbaton kabuhi man o kun kamatayon. Yes, and that's correct. That's why sa akong opening statement, ang gugma nga wala hustisya, kasamok ang resulta. Dayon ang hustisya naman, nga wala sang gugma, pagpigos naman, o kung pagduot. And that's why both of them will go together. Nga maghukom kita, maghatag kita sa hukom, mag-judge kita, kailangan coupled with love. Nga titawanon mo, mga ano ni. Pero ang gugma, hindi mo natin pagustuhan lang. There must be a limitation. That's why there must be judgment. Kaya mga kauturan, hindi kita mahadlok nga kung may paghukom ang ginahambal sa Biblia. Because ang aton hukom is a perfect judge. Correct. Ang among Ginoo. Yes. And that's why, hindi lang kita maghimo kalakasan, hindi lang kita maghimo problema, kay sigurado gid, we will be acquitted. Kaya ang paghukom may duwa ka resulta. Negative and positive. Okay, on the idea of acquitted nga, ma-acquit kita nga wala kasala after the judgment. Ang another one is negative, you will be convicted nga sa imong sala. And that's what ang aton nga Sunday nga election. Yes, Pastor, ano ni ang final judgment? Ano ni ang buot silingon sining final judgment? Kay before si Pastor, mga kauturan, sa siningri nga simana, among others, tunan naton ang pre-advent judgment, ang millennial judgment, and the executive judgment. Damo pa man nga mga kumpara. At least, we will anchor on these three. Yes. Sa final judgment, Pastor, what will be the result? Ini ang ginatawag naton katapusan nga paghukom, no? Ang isa gid sini kadako nga resulta mga kauturan, amo ang paghilway sa Ginoo gikan sa sayop nga pagpato-pato sang kaaway nga ang Dios hindi gugma, wala hustisya, no?
diri naton makitaan iya nga sa katapusan nasa tunga sang pagsumpunganay sang malaayo kag malaot sa sini nga kalibutan ang paghukom magahilway sa Ginoo gikan sa pato-pato nga sayop sang kaaway. Yeah. Nga ang Ginoo hindi lamang siya sang Dios ang gugma kundi siya man Dios ang hustisya. Sang hustisya. So dira inang ginatawag naton love and justice combined. Combine. Kiss each other. Mercy and justice. Kiss each other. Yes, Pastor Manny. Ang nakita ko na sa final judgment ya pastor, kita was gani nga final kay maging sugdan. So ining aton nga eleksyon sa sining nga semana nagasugid sa aton nga ining judgment hindi na siya nga one time big time nga event kundi may proseso nga ginagyan ginahimo hasta makaabot sa final judgment. Kag tsak po sila ni pastor ang final judgment ipakita mga kotoran sa bilog nga universo nga ang Ginoo galiya hindi lang yang makigon kay ang tao nga ang Ginoo na siya judgmental grabe makigon na siya kilatan niya kita tagahan kita sing lightning bolt kundi nagapakilala na ang Ginoo gugma kag always agin sila mo pastor hindi gina magbulagay ang gugma kag hustisya. Yeah. Wow. Na, and that's correct. Pastor Jess, sa ining final judgment, san o diin, ano ang pag-ihokman? Okay? Sa aton kabuhi, abi? Okay? Ang umalabot, ang nagligad, o kung ang presente ng mga punto. Kung aton tan-awon gid mga kautoran no ining ginatawag naton nga final judgment. Amo ni siya ang paghukom sa mga katawhan nga nagsikway sa Ginoo nga nagpabilin sila sa sala kag sa sina nga bahin wala ni paglaom. So isa kadako nga talalupang doon nga sa diin kita magmapinasalamaton bangod nga sa sining final judgment ang hukom kag ang abogado aton. No? Kung magpabilin lang kita sa Ginoo gid kita yasang din kasi na korte nga ang hukom imo ang abogado imo. No? Ang sayop lang kung hindi kita nagpasakop sa otoridad sang aton hukom kag sang aton abogado kay mahimo kita nga sinikway kag nyan mawala naton ang paglaom kag kita makaangkon sang kalaglagan sa katapusan nga dagon sa paghukom. Yes, and that's correct. Kag isa pa gid mga kontrapunto nga ang hukman ining atong ginahimo subong. Correct. Kabuas hukman kita. Sa sunod nga adlaw hukman kita. That's why kinahanglan gid nga subong presente ara kita sa imong ginamal pastor. Aton ang hukom, aton ang abogado, ano pa man buhaton naton subong. Dampi kita. Say, Pastor Manny sa aton nga Monday nga election. Ano ni ang pre-advent judgment? Kaysa mo ginhambal kay na nga bisan gani diri sa aton korte may arang nga preliminary hearing, may pila ka mga hearing, may 4 ka hearing, 5 ka hearing, damo pa nga mga hearing until the final judgment is, the executory judgment is being promulgated or is being pronounced. Na tiini amo man, may ara kita nga pre-advent judgment. Correct. What is this all about? Namin ni sa pastor ang pre-advent judgment kay ining pre-advent judgment sa akon nga pagtuon sa Bible ini gina-focus sa mga tao sang Ginoo. Sining Bible ang paghukom magasugod sa balay sang Dios. Okay? So ang pre-advent judgment focus ni sa mga katawan sang Ginoo. Ang maayo sini ang nagahusga ni sa aton mga anghel. Wala pa tayo labot sini nga husga sa later on ako siguro sa sunod naton nga eleksyon millennial judgment may bahin kita. Pero sining pre-advent judgment suli lang gid niya nga ang langit kag ang mga tao dito amo nagahusga sa aton. Ang may mga pamangkot la pastor sining nila nga ang kinahang ano gid ang proof nga may pre-advent judgment. Paano ang proof mga makita sa Bible nga nahusgahan na kita? Well, number 1 pastor, di bala may pag-abot ni Kristo may resurrection. Ato ang ma-resurrect mga katawhan sang Ginoo. Ang pamangkot paano sang Ginoo ginpili atong mga tawo nga i-resurrect nga mangin katawan niya kung wala sila ginhusgahan. Kaya ang judgment nagapabalo nga especially sa unang nga resurrection nga sila worthy amo siling ni pastor worthy nga makabaton sang kabuhi nga walay katapusan. Hindi na mahimo sang Ginoo pastor kung wala sang pre-advent judgment. Kaya sa aton pa ang pre-advent judgment
Kay ti ang final judgment when Christ comes. Correct. Yes, naton pa sa wala pa siya kaabot, subong way pa sa kaabot. Ara na ang pre-advent judgment. O kon ang una na term naton sa una sina investigative judgment. Yes. Na ti ang iya ang hukman sina ato manay ang nagkalamatay na. Pag-abot ni Kristo tapos na yang ila paghukom. Ang ila ba ang ano ni kuha na lang, inang pag-receive na lang. Correct. Either acquittal, reward, or conviction. Yes, Pastor. Oo, no, sakto gina pastor no, kay kun atong tanawon, tatlo ini kasahi isang paghukom. Ang isa pre-advent, buot sa lingon bag-o magbalik ang Ginoo, may paghukom. Ang ikaduha nga paghukom sa pagbalik sa Ginoo, kag ikatatlo nga paghukom sa ikatatlo nga pagbalik sa Ginoo. So diri nato makitaan nga ining ginatawag naton nga paghukom bag-o sa pagbalik sa Ginoo kun aton tun-an mga kauturan ang libro sa Daniel versikulo 7. Nagsugod ini siya matapos sang 2,300 days. 1844 nagsugod ang pag-imbestigar sang mga katawhan sa Ginoo agud sa paghatag sang pag-vindicate no sa paghatag sang padayon nga pag-usisa sang aton kaugalingon nga tinindugan sa atubang sa Ginoo sa bagay nga ang Dios nahimo siya naton nga amo ang manugpatunga gikan sa amay kag gikan sa sala. So dira nagsugod ang pag-usisa kay bag-o ini ginatawag naton nga pag sa korte bala bag-o ka husgahan imbestigahon ka anay. Correct. Kay kalaw hindi na pwede nga hindi na pwede nga husga way pagani ko na imbestigar husgahan. Way pagi ko nga kay mo sa ako diya nga defense ya sa akusasyon kinahanglan mahambal pa ko inyo pa evaluate so do mo ni do evaluation. So ining pre-advent judgment bag-o magbalik ang Ginoo imbestigahan anay. Kay pagbalik sa Ginoo mahimo na siya sang paghukom. Dala na niya reward kag ang conviction. Punishment. Yeah, Pastor, you mentioned about 2,300 days prophecy. Kag sa ato nga pagtuon sa libro sang Daniel. Nga sang 1844 at the end of 2,300 days si Kristo nagsulod dito sa pinakabalaan nga hulot. Kag siya dito aton abogado. Nga nagaatubang sa hukom nga among amay kag nagapangabay. Okay, nga Ginoo mamay ini siya na pasaylua kay nagbaton sa akon nga dugo amo na so tanon. So dito siya, is that the picture, Pastor Man? Yes, Pastor. Yes. Tapos, di ba, pagkaabot sang Ginoo atong mga malaot, mga kalamatay man, may judgment man, Pastor mo. May judgment man sa ila mo. Pero as what Pastor said, pagbanhaw sang Ginoo sa mga matarong sa tunga panahon, natagaan na sila. Tapos may hustisya na. May hustisya. May hustisya na. Oo. May promulgation na o kung sa legal pa nga term nga ata o ka na pirmado na nakapasa ka na pasar ka na and that's it. So ang pre-advent judgment mga otoran, at least ang word nga advent ang pre-before sa pag-abot ni Kristo, there are already judgment nga ginahimo, evaluation nga ginahimo, labi na gid at tumaya ang tapos na nga wala na napatay na, their judgment has been done before Christ duwa na comes. Pastor mo, duwa na mo the judgment sa mga napatay na, okay. kag ang judgment nga sa mga buhi pa. Sa mga buhi pa. Nga ang si Kristo amo ang atong abogado Yes. nga nagapatunga. Sa wala iya nagbaton sa iya. Ba sila, why ko nakabalo sila yan? Pero sa nagbaton siya, Father, please, pasaylua. Kung nagkapangayo, subong kapasay. Father, please accept. Yes. That's the picture. Kag diri Pastor no sa sining paghukom bago sa pagbalik sa Ginoo, diri na makit-an sang Ginoo kung sino ang mga katawhan nga dampig sa iya kag ang mga katawhan nga antay sa Ginoo. So diri na makit-an sa sining nga bahin. Sa Martes, Pastor Doc Jess, the millennial judgment, ano naman nga klase sa paghukom yan?
Ini iya nga paghukom ining millennial sa pulo nga millennium o kung 1,000 ka tuig. Ini nga paghukom na iya, Pastor, isa ini siya kapag hatag gihapon suno sa paghilway sa karakter sa Ginoo kag sang kinaiya sa Ginoo sa bug-os nga universo. No? Hindi lamang iya ang mga manugtunda ang makakita sini nga paghukom, kundi kita mismo makakita kung ano ka patud iya ang paghukom sa Ginoo kay kita mismo magahukom. Magahukom kita sa mga mga sayawa. Makita naton ay amo gali ini ang si kwanto do pala simba man to nga way man diri. Di makitaan didto sa libro sang record sa Ginoo. Ay kay sakto gid man gali ang Ginoo. No nga amo gali so kita mismo mangin kabahin sa pagtan-aw sang record sa paghilway sang pato-pato nga akusasyon sang kaaway sa Ginoo nga ang Ginoo walay hustisya. Yes. At sakto gid man gali ang Ginoong hustisya gani. So susulod sining millennium, susulod sing 1,000 ka tuig, dira aton mismo masaksihan kung ano ang hustisya sang Ginoo, kung ano ang Dios gugma, kung ano katarong sa iyang paghukom. Mga kauturan, ang ginamensyona ni Pastor Aragon, kaysa millennium, mabalik ang Ginoo, pagsugod sa millennium, mabalik ang Ginoo. Okay? Dayon ang mga katawan sa Ginoo, buhi kag patay, banawan ng patay, mga buhi sabmiton. Kag maupod kita sa iya dito sa ginarian, sa may langit. Mabakasyon kita dito sang 1,000 ka tuig. So during that time, tagaan kita higayon nga makigupod sa mga anghel kag sa Ginoo sa pagtan-aw sang pagpartisipar sang paghukom. Kagamot tong hinambal mo, Pastor, nga within 1,000 nga si ano to, grabe man to kasimba nga matuto man to nga wala dirihaw na ti mabalaan rin ko ay amo gali ning rason kay may panahon gali nga wala siya nagpangayo ka pa sa iluan so portano grabe man ni siya nga arin na siya dihaw nga grabe ni ka makasasali dito ay amo gali ni. So we will be sharing that kind of judgment. Yes, Pastor Manny. Ang nakita ko di, Pastor, sang pagsugod sining millennial nga judgment, amo ning pag-abot ni Kristo sa kalibutan. Di ba pag-abot niya ang mga matarong dala niya sa langit, atong tanan nga mga malaot, magkalamata ito sila. So wala na chance sa mga malaot nga muslin ay bag-ong ko na nga. Wala naman sang mediator nga nagasiling nga kung mga muyo sila. Patawaran sila. So, tanan sila nakatulog. Ato kita sa langit sining sang Bible sa Jeremiah kag Revelation magapungko kita kag magahari upod sa kay Kristo. Inang word nga hari, Pastor, part ina ang word nga judgment. Nga bilang hari, judge kita. Hukom kita. Ginatulok naton ang mga record sa langit. Siguro may mga questions kita nga ang pastor wala diri. Kag daan naton makita nga ang Ginoo gid matutum, fair siya sa pag-treat niya sa mga cases naton. Tapos, dira gyud mabalaan nga ang sala ang mugid ni. So wala na gid chance sa kay iban gambal, sir. How about bakon bag-o na sang Ginoong kalibutan, magatuhaw liwat bala ang sala. Hindi na gid na matuhaw kay sining judge sa millennial judgment, kung sa matudlok ka na gid natin nga amo ni ang sala, kag amo ni epekto sang sala, hindi na kita makasala liwat. Kaya naintindihan ta na gid. Amo na siya ang millennial judgment nga maintindihan ta na gid kung anong effects sang sala kag kung ano ka maayo kag matarong gid. Yes, and that's correct. So mga kauturan, ang millennial judgment inang panahon sa 1,000 ka tuig nga didto ang mga matarong kag ang sa langit ang makasasala patay diri sa duta. Bisan si Satanas buhi pero hindi siya di siya kaya kapalagyod diri lang siya. And that's the time we will help. Tagaan kita sang Ginoo sang panahon nga makaupod-upod sa pagtanaw sang record kag makaamot tong hambal ni Pastor Aragon, Pastor ni Manny nga mabalay amo gali nga ang rason nga wala ni siya maluwas so forth and on. Ang executive judgment, Pastor Manny, ikaw ako na amo bala ni ang pagbalik na sa Ginoo sa ikaduhang pagbalik, is this the time nga mag-execute na siya sinang judgment? Okay. Amo ni nga judgment, Pastor, ang do medyo
daw medyo gina-confuse ang iba niya tao. Mm. Kay diri ga-question sila ang Ginoo bala nga ginasaligan ta gugma. Kay ini nga judgment ko ana nimo amo na ni ang pag-ubos, ang pag-erase sang sala upod sa mga tao nga nagpalangga, nagdawat sa sala. Ngayon nila pabuyan ang sala. So dala nato si Satan, kag ato ang mga sumululod ni Satan, kag atong mga wala nagbaton sa Ginoo. So kung lang tawo nato makasilingkit nga Ginoo ning kuan gali may wrath, may kaaki gali. Pero kung lang tawon ta pastor sa aton nga pagtuon, bisan ang mga makasasala nga ipanis ang Ginoo sa nga panahon. Sila madayo sa Ginoo mo. Kay makita nila kung ano ka insakto kag ano ka maayo ang Ginoo. Hindi sila makakuan kung lang tawon naton bangod sa sala. Hindi nila takos nga makita ang himaya sa Ginoo. Kaya mo sini sa Ginoo, sige way problema kay upo lang mo sa akon. Bisan paupdo sila sa Ginoo sa iya, hindi sila takos nga makita ang himaya sa Ginoo. Bangod nga ang sala ara sa ila mo. So ang executive judgment is a kind of gesture nga gugma number 1 para sa mga katawan sang Ginoo kay di na sila matimtaran liwat sang kaaway. And number 2 also for his love. Do kay ang Bible nagambal pastor nga ang Ginoo consuming fire mo. Tapos kung hindi ka anak sang Ginoo, makonsume ka gid. So paglantaw ko sang final judgment pastor do katapusan nga kung may isa pa to manugwali, katapusan nga ako sang Ginoo sa mga nadula. Pero pagakos niya kamatay. Nakuan sila, na-consume sila kay fire mo. Consuming fire siya mo. Yes, pastor. Sa pagkatapos, pastor, investigar sa korte, ang sunod sina pamatbat na sa hukom. Pamatbat. Kanami si Mort pamatbat. Oo, pamatbat sa hukom. Pero aton tanawon, ang Espiritu sang tagna nagasiling sa aton nga sa tiunang ang Dios maghatag na sang pagpamatbat sang iyang paghukom. Way ba nalipay ang Ginoo? Correct. Ang Ginoo nagahibi sa pagtanaw sang silot nga ginaangkon sa mga malaot. Apang kinahanglan gid nga dulaon ang mga malaot. Kay parehas bala sinang isa ka turil sang baka nimo. 5 dira ka baka may ara balatian nga makalalaton. Ti malipay kaayahan nga ining 5 ka baka nimo pamatyo nimo ti hindi loss na sa imo kapirdihan na nimo apang dapat gid imo ini papason ining 5 kay kun hindi apektuhan ni ang tanan. Amen. So amo ni ang isa ka yano naton nga makumpara sa ning paghukom. Ang Dios maghimo sa iyang pagpamatbat sa pagpapa sa tanan nga malaoton bangod sa iyang paghigugma nga ginhambal ni Pastor Manny. Kaya kung hindi niya ini paghimuon, ang bugos nga universo malatnan sang sala. Kag ano na lang ang epekto? Dako nga gumuntang kag kalaglagan sa bugos nga universo ang mahitabo. Kag mga kuturan ang Pastor, thank you kay Pastor Jess, Pastor Manny. Kag ang pamangkot san uwi ni ang executive judgment. Mga kauturan ang Biblia nagahambal nga sa ikaduhang pagbalik ni Kristo after the millennium. Amo na ang iyang pagaboy sang kalayo sa mga malauton. Kay ti awayo nila na ang kuan mo ang bagong Jerusalem nga panawag. Kay ang bagong Jerusalem diri sa tundaan nga duta. Kag ini baguho na. So samtang ga panawag ang Ginoo, yes, ila nga last hura nila nga wayon and then amo na ang pagbubo sang sopre kag kalayo. Subuot sa nga pastor pukaw banhawon gid Banahon sila anay. Ikaduhanan ang yes, pagbanhaw. pagbanhaw. So ang una nga pangbanhaw to sa mga matarong. Ang ikaduhang pagbanhaw para sa mga malaot. Para butangan sila sa punitive final judgment. Pero hindi Pastor Manny Doc Jess nga eternal fire. Correct. Yeah. Kaya ang Diyos gugma si mong nambal kina. Nga hindi siya magtanaw nga ato kita sa langit, ato kita sa bagong duta, sa piyak yaya, aradagantos ang mga malauton nga wala untat tubtob sa walay katapusan. And that is not anymore justice and love on the part of God. So ang iya pugbaton, iya lang panason. Ulanan niya klayo, tinduan niya at once. After that, wala na sa mga malauton sa imo sample kay na implobot baka, wala na. Everybody enjoys life
throughout eternity. Nga wala sa piyak sa kwarto, may naga-backgrowth kag may naga ano nga mga ngipon dira. So ini Pastor mahitabo sa ikatatlo na nga pagbalik sa Ginoo. Yeah, oo. Pagbalik niya una, pagkadto niya una dire, pagkarin niya una, manluluwa siya. I mean, pagkarin niya dire sa una, nangin manluluwa siya. Sa ikadua niya nga pagbalik, nangin hukom na siya. Sa ikatatlo nga pagbalik, amo na ang paghukuman gihapon sa mga katapusan nga paghukom sa mga malaot. Yeah, wala nagkikita panahon. Pastor Manny, what is about the second death? Amo na tong aton nga kwan. Grabe na ang second death, Pastor. Amo ni siya nga death ang ginhambal sang Ginoo sa kay Adam kag kay Eve sa panahon nga nagkaon sila sang fruit. Sining sang Ginoo sa panahon nga magkaon ka sang fruit, you will surely die. Hindi lang tong kamatayon nga na-experience ni Adam kag ni Eve nga wala na sila nakakaon to sang fruit ng tree of life, kundi ining kamatayon means eternal death, ining second death. Amo ni siya nga death ang ginkuha ni Ginoo, ginkuha niya to sa cross. Amo na nga iban di kintindi nga anak hambal to si Kristo nga Ginoo, kuha ini sa akon. Ini nga kamatayan kay punatan okay man ang kamatayan po diyo lang ibanungon iya ugulingon. Pero hindi to ang first death kay may second death ni pastor mo. Ang first death amo ang natural death naton. Pero ang second death to ang ginkuha ni Kristo sa cross. So this second death intended gini saya sa mga malaot. Amo ni ginbayran ni Ginoo. So kung batunon naton si Kristo sa atong kinabuhi, mapatay gid man kita amo ng first death, apang sa second death hilway. Hilway kita. Yes, Pastor. Muna Pastor, ang ginatawag natin irreversible, no? Hindi na iya mabalik pa nga kamatayon. Walay katubtuban nga kamatayon. Pinaagi sa bugay sa Ginoo, kabay pa nga kita, mga kaabyanan, mga kauturan, hindi mangin kabahin sila nga kamatayon, kundi maskin pa mamatay kita apang mayara kitang paglaom sa pagbalik sa Ginoo para makaangkon kita sa Mga kauturan kanami sa atong diskusyon galing kay wala na gid kita panahon tani madamo-damo paginamon ma-share sa inyo hapang mga kauturan kami nagapati nga ang pinakamanami na gid amon na palinton sa inyo, and I hope you will enjoy and we will be thankful to the Lord nga at least naintindihan naton, natalupang da naton, natungkad naton ang atong leksyon sa sini nga simana. Akon pangayuan si Pastor Aragon, Doc Aragon, sang iyang last word, and then eventually si Pastor Manny. Atong talapang doon mga kauturan, mga kaabyanan nga ang aton hukom kag ang aton nga manugpato nga dampig sa aton. Ang aton lamang gid himuon among pagtugyan sa aton kinabuhi kag ang pagtugyan sa aton nga tanan kag kun siya magabalik kita makaangkon sa paghukom kag ini nga paghukom magadulong sa aton sa kabuhing dayon. Amen. Pastor Manny. Makita ko ya pastor katapusan nga ihambal ko nga ining judgment ini siya isa ka activity nga dapat kita madlok. Amen. Bilang mga anak sang Ginoo, judgment is good news. Nga dapat kita malipay. O hindi bangod nga hindi kita mahusgahan kay iban gambal natin. Ita paghusgahan sa Ginoo, no? Ang Bible nagambal sa aton nga ihusgahan ang Ginoo ang malain kag ang maayo. Apang the good thing is bisan tuod husgahan kita sa Ginoo, we are free. Kay nga ang Ginoo nag-promise sa aton mo nga luwason niya kita. Yes. So it's a time to rejoice. Judgment is good news para sa aton pastor. Yes. Mga kauturan, ang paghukom hindi naton masalikway. Hindi naton ma-ignore. Maabot kidyang panahon tungod sang entrance sang sala diri sa kalibutan. Kay kung tani wala na nagpakasala aton na ginikanan, why na ni hukom? Why na ni paghukom? But because nga nagsulod ang sala, that's why kinahanglan gid nga may ara paghukom. Do ara ang gugmas ng Ginoo. Pero ang ginambal ni Pastor Manny, ang ginambal ni Pastor Aragon, mga kauturan, nga hindi kita mahadlok sa paghukom. This is even the time nga gusto naton mahitabo so that ma-vindicate kita, ma-acquit kita, ma-pronounce kita nga wala kita sala. Kay si Satanas sige accuse aton nga ikaw hindi ka muna hindi ka maluwaso, wala ka gid pulos. And that's the time nga masiling kita, Lord, please come. Bring your judgment so that the whole universe will be able to see that indeed I am saved, I am free. Kabay pang ang Diyos magapakamayo sa aton. Pastor Jess, ang atong katapusan nga pangamuyo. Ginoo, salamat sa imong bugay kagugma nga naghilway sa amon gikan sa sala. Ginoo, buligi nga amon ko galingon amon maitugyan sa imo. Aguto nga kami maaman sa imong pagbalik.
Kagnian kami mga kaupod nimo sa walay katugtuban. Pagkamayo kami sa bugos sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.